syempre, sulitong daton bakasyon kag first on the bucket list ang pagpangita sa manamit nga seafood restaurant. Ay, best friend! Wala ka na sang ibang pangakantuan, kundi ang Reese's Grill and Seafood sa Baybay. Magluwas nga super namit kit ang mga luto ni Chef Joel, sigurado, ma-enjoy mo kit ang manaming ang view sa Baybay diri sa Rojas. Oo, I heard gani. Actually, aragin na siya sa #1 restaurant recommendations online. Let's go na! Ano pa ang nahulat niyo mga best friends? Kadto na sa Reese's Grill and Seafood! Agud matilawan ninyo ang kanamit sang seafood ng mga pagkaon. The best nga bulalo kag crispy pata! Kag ang manamit nila, ang pork barbecue. Sigurado, masulit mo gid ang kadto mo sa Rojas. Oras nga matilawan mo ang mga pagkaon sa Reese's Grill and Seafood. Reese's Grill and Seafood! Sa mga luyag mag-order, mahimo magtawag sa 0956-7244-853. Reese's Grill and Seafood! Taste of great seafoods! Taste of Rojas City! Reese's Grill and Seafood! Sa mga pinalangga nga tagpalamati sini nga waragwagan, ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz, magadala sa kahanginan sang Santos nga Misa. Tagsa kaadlaw, alas 6 ang takna sa aga. Ang aton pagpamalandong sa Santos nga Eucharistia sa kahanginan, bukas ini sa mga kauturan naton nga may kasablagan ukon ini sarang nga makakadto kag makapasakop sa misa sa aton mga simbahan diri sa Arkidiocese sang Capiz. Ini nga Santos nga misa sarang ninyo nga maupdan pinaagi sa 88.1 FM band sang inyo mga radyo. Subong man sa nagkalain-lain nga Facebook pages kaangay sang 88.1 Spirit FM Rojas. Pamati Archdiocese of Capiz kag Kasag. Ang aton misa sa kahanginan bukas man para sa tanan nga luyag magpadala sang ilang nga intensyon. Mahimo lamang nga ipadala ang inyong mga pangabay pinaagi sa aton hotline number nga 0954-279-5808 ukon sa 88.1 Spirit FM Rojas Facebook page. Ang mga donasyon nga aton malikong igaparte ni Sir sa mga programa sang sining estasyon kasubong na lamang sang educational kag medical assistance. Misa sa kahanginan ginadulong sa inyo sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:08 sa aga.
Good morning! Good morning! Good morning! Good morning, mayong aga! Welcome sa Wednesday edition sa aton programa Simbahan nga Nagapang Lakaton. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas ang aton nga paghatag sang katahuran kag pagpanamyaw sa tanan naton nga mga tagpalamati sa 16 kakabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 kakabaranggayan sa syudad sang Rojas, 71 ka mga parokya kag mga mission stations. Good morning, mayong aga sa aton tanan. Sa ngalan sa aton pinalangga nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bebendico, sa aton nga mga kaparian nga ginapangunahan ni Monsignor Reggie Pamposa nga aton pinalangga nga Bikaryo General, kag of course ang akon nga technical partner sa subong nga aga alagad Benny Dalida. Ining lagad Father Mark Granflor mangin kaupod nyo sa isa ka oras nga pagpalayag diri sa simbahan nga Nagapang Lakaton. Sa aton nga mga tagpalamati, sa aton mga pampubliko kag pribado nga mga opisina, mga establishmento komersyal, sa mga nagabiyahe sa subong adlaw nga naka-tune in sa aton, mayad-ayad lang nga pagbiyahe kag halong sa dalan. Sa mga balaligyaan naton diri sa probinsya sang Capiz, labi na gid sa aton nga mga merkado publiko dira sa TATC, sa Panay Public Market, sa tanan nga mga markets nato na sa probinsya sang Capiz, sa mga talipapa diri sa palibot sang syudad kag sa probinsya. Good morning kag mayad-ayad nga adlaw sa aton tanan. Na mention ang talipapa na dumduman ko si Talipapa Girl dira sa Barangay Dayaw. Good morning dira sa inmo, nini. Sa mga nagapulo pamahaw sa aton nga mga restaurant, mga kapihan, mga karinderya, labi na gid diri sa Lawaan o sa Honey Karinderya, may dayad nga pagpamahaw da sa inyo. Basta sa Honey Karinderya kamo gakaon, may discount na, may paaman pa. Di bala Manabel kag simo mga kaupdanan dira, no? Libre da. Libre ang sabaw. Good morning kag medayad lang da nga pag pamahaw sa mga nagapamahaw. Kag subong man sa dira sa kay Madam naton Paning dira sa Arnaldo Boulevard, dugay na to daway kabalik ba? Sa Paning Food House, good morning dira sa inyo tanan. Nakapamahaw wala dira nga aton nga amigo kung kisa dira man siya ga pamahaw kung kisa sa mang inaso man sa TATC. Mampaning siguro sa sunod kita naman to magubat sa Rices Grill and Resto. May bisita gani ako, no, may balikbayan ako da pakanon ko da sa Rices Grill and Resto. Pero gusto ko ya ang maluto kay Mampaning si Chef Joel. Kay midmayad ganan sa kuno magluto mo. Saliwat, congratulations dira sa engineer sang Rices Grill and Resto. New civil engineer. Angela Reese, congratulations ga. Sang una ti gamay ka pa, high school ka pala nag-abot diri sa Roa City, pero subong engineer ka na. Imagine, amazing.
Sa mga suki naton nga mga tagpalamati sa mga panimalay naton labi na gid sa mga seniors naton hindi na makalagaw-lagaw sa mga nagamasakit nga daw hindi na nakabangon sa inyong mga naigdaan. Good morning dara sa akon nga amigo kay Manoy June Bernas sa Inso Arnaldo. Sa Barangay Inso, good morning dara kay Kagawad Joffrey Agdalipe. Kay Madam Paula, dakag sa mga kabataan. Sa mga taga-barangay, aguho nga nagapamati sa aton, dipat ko sa ngalan. So, kaya talagad, Ben, paki-message bisa akon, tungin pa greet ni, pa shoutout ni, ni Manang Momay. Mga taga-barangay Aguho nga nagapamati sa aton sa Banwasang Panay. Good morning. Kagdara sa merkado sang Panay kay migo naton ama kag kay Nay Mariada mayong aga. Malalang da si Bibi kag si migo ta Junior. Salamat gid sa kwan. Salamat gid sa talong kag sa nanuning isa. Amarguso nga ginapasampaw niya sa aton nga pinaisan nga kikilo ba pertik namit. Namit kali ang marguso kag talong kon libre mo. Idlaw man ta sa Panaya pero ara man kita dira kada Sabado sang hapon kita dirang anticipated mass no alas 5 sang hapon. Temprano pa ko nagaabot. Nga pulupongko pa ko doon sa una para sa mga luyag mag-confession. Kisa damo pag pila nga kumpisan ginapang tabog ni Wingwing. Alas 5 na ko na mo. Sa misa dolomte amo man to nahimo niya ba damo tani. Ang last gid na ton to, last day na ton. May nagmuno sa akon mga young people to ang mga nagapila pa, pila naman lang kabilo. Damo pagaling, no? Pero temprano pa to, tanig tagaan na lang naton to sang chance. Ulihin ako bigay no tikan hindi man ta ka balikid to sa likod. Nami lang kay we see the importance of the sacrament of confession sa aton nga pagprepara sa aton kagulingon sa pagatinder naton sang mga misa. Agod nga hantop no kaga makakalawat kita nga way sablag Kung na-notice ninyo nga aton mga programa na sentro sa bukasyon no kagabi iti mo man ang eksperyensya sa mga bukasyon sang aton nga mga luyag bilang magpari o kung nagasulod sa seminaryo labi na gid nga vocation month subong kag karon sa second part sa aton nga program ang kaupod naton ang aton vocation director in the person of Father Jonel Lamila para sa pagpathag sa mga schedules bunga bulan sang aton nga vocation month. Kag sa palabuton nga sa boss nga adlaw. January 15, ordination to the sacred orders of the priesthood, Father or Reverend Diaz, si ano nga ni ngalan ni Kwan ni Reverend Diaz kag si Kwan si Reverend Dax no sa boss nga adlaw ti ordination na nila nga duwa. Dira sa Shrine and Parish of Our Lady of Mount Carmel, there is a Mansion Road, Rojas City. Sang Sabado sila ang nangindinapit nga bisita ni nag-angkor sa aton si Brother Vince Philip Bernas kag nanging guest niya sa Pads What's Your Pastoral Challenge ining aton duwa ka diakono. Nag-share man sang ilang vocation story.
Paano bala nagtubo ang bukasyon sa pagkapari sa ilang nga duha? Si Reverend Dax taga Cebu niya, Cebuano niya, Bisaya niya. Si Reverend Diaz taga diri niya sa aton sa probinsya sang Capiz. May dugang naman kita nga pari, no, diri sa Arkidiocese sang Capiz. Katabhom lang. Samtang nagadugang man kaga may mga proposed nga mga areas for mission stations. Nagadugang man ang aton nga mga kaparian agod nga sa tinutuyo nga aton simbahan ang mga spiritual activities naton, ang pagpahayag sang mayong balita kag ginharian sang Dios, ang padayon kag paghatag sang mga sakramento sang simbahan, katisismo sang simbahan. Mapalapit naton sa aton nga mga kauturan labi na gid kon mga parokya sang una nga dagko tigin na gin divide na gin pahat-pahat na bala. Sang una ti isa lang yang parokya limbawa sa Banwa sang Panay ti sang una isa lang. Ti isang uli nangin parokya ang San Nicolas di Tolentino dara sa Barangay Pawa. Ang sakop niya ti ang Island and Coastal Barangays. Sang 2013 ginapatigayon man ang paghimo sang anhawon kag ang kalapit niya nga mga barangay nga una mission station subong parokya na. And then ang kugon na Panay ti kung tanawon ta damo na no, may aras kugon astas binangig ang iyang sakop. Ang diri naman niya sa anhawon daw 8 kun pulo na sila da ka barangay ti ang poblasyon sa Santa Monica Parish. And then sa Barangay Pawa, no, ang Island Barangays dira ang masakop ni Father Vincent Bernas. Sang una ti tam-an kalayo magkadto sa sentro, no, pero subong ang lapit na may simbahan o kung may parokya na nga malapit mismo sa aton nga mga karbarangayan. Kag aton mga kaparian mo ni gidang mandato sa aton sang pinalangga naton nga arsobispo to go to our chapels, to go to our barangays, to establish basic ecclesial communities. Agod nga mapalapit naton ang aton pagpanerbisyo sa tawo kag makater naton kinanglanon sang katawhan labi na gid sa aton nga pag-alagad sa simbahan kag sa mahal nga Dios. So we often go to our chapels, may mga monthly masses, may mga hindi lamang sang una ti daw piyesta lang ka mo magkit-anay sa inyo pare. Tungod sa kadamuon, no, kadamuon sang nasakupan, no, pero subong ti may mga monthly masses na kita, may mga narisari kita nga mga debosyon nga katilingbanon nga pagtilipon kag pagpangamuyo para mapasanyo o mapabakod naton ang aton nga relasyon sa mahal nga Dios. Sa second part sa aton nga programa, alas 8:30 lagad ben, manging kaupod naton si Father Jonel, gani ang preparar naton di ang iyang mga gamiton ng aton nga iyang plastaran diri karon sa pag-interview naton sa iya angot sa Vocation Month. Kini nga aton nga mga seminarista nga igapadala naton for vocation campaign, magakadto ni sila sa mga parishes and mission stations. And then i-arrange ng schedule, magakadto sila sa mga eskwelahan nato, no, elementary kag high school para sa pagpatigayon sang pangampanya, no, para sa bukasyon. Kaga sa sina nga kang tanan, may mga topiko na sila nga iga-deliver sa inyo, pero magluwas sa pagbisita sa mga eskwelahan. May ara man kita nga mga nanarisari paging activities diri sa seminaryo o kon may mga exhibit pang
ang pagapatigayunon ang aton nga vocations team, no, especially ang Commission on Vocations kag inang aton paghinalaan sa karon nga adlaw. May update, may balita man kita sa gikan sa Batikan kag sa CBCP, ano ba lang mga talalupang do naton nga mga balita kag kalabanan sini mga good news gid kag kabay pang ini makapasanyog sang aton nga pagtuo kag subong man makadala sa aton sang aton kaugalingon palapit sa mahal nga Dios. Sumong man nga bulan, no, pagkatapos ang fiesta sang Nazareno, ti pagasaulugo naman nato ng fiesta sang Santo Niño con Holy Child. Ti pila ka mga parokya naton ang may Santo Niño nga ilang patron sa aton nga mga parokya like diri sa Baliwagan, may ara sa Maayon, may ara sa Hipuna. Iban nga ni may mga activities pa, may mga sulusadsad pa in honor of the Holy Child o Con Santo Niño. And of course, ang ti malapit di sa aton, Ati-Atihan Festival. Sa Domingo, do alas 7, sang agab lang misa sang atong pinalangga ng Arsobispo sa, if I'm not mistaken, sa plaza. Ina naka-attend ako dira sang una. Kaya may mga pulo panaad sa Santo Niño, iba nalin pa sa layo nga lugar, may tiya ako sang una, no? Miskan nga sakit-sakit ng tuhod sang una, nga dalikat gid magpakalibo para nga makasimba, no, sa kapistahan sang Santo Niño tungkol may mga panaad. So mangluwas sa sulusadsad kag pagkolor-kolor sa imo itsura. Unahaan ay ang misa. Imbes nga maglabordahi kanay da sa karsadahon kag magsaot-saot kada ang gabitbit kada sa nga makahulubong ng limno na bebi pagsimba nay panumduma kag pamalandungi nga man may kapistahan sang Santo Niño. Ano bala ang nangin parte sini sa aton nga pagpangabuhi? Diri sa aton may mga kasubong man nga mga tradisyon. May mga parokyang may sulusadsad man ti magluwas sa kapistahan sang Santo Niño. May fiesta man sa Taftapas, no, St. Andre Biset. Dako ning debosyon ni St. Andre sa kay San Jose man, no, nakabisita ko ni sa iyang lugar dito sa diin bala to man, Montreal. And then, ang kapistahan ni San Sebastian, no, sa Banwa sang Hamindan with Father Ariel Barrio, no, ang kura para ko. Sa St. Andre Biset si Father Harold Funa. Ang mga parokya sang Santo Niño sa Maayon, Father Pitbong, sa Hipuna si Father Jimmy, diri sa Baliwagan si Father Carl, no? Si Manong Carl na mo na. Di mga kalagad ka mga ka-best friends, aton nga pagbalik, aton nga mangin kaupod si Father Jonel Lamila para sa pagpatag sa aton sang mga schedule, sang vocation campaign, sa ano ba lang entrance examination, ano pa ba lang mga buluhaton, dinining exhibit, ano ba lang pagkapatigayunon na makita naton dira. Kag ang pag-imbitar niya sa aton to share our blessings, no, share our mga kabataan nga lalaki, no, para sa bukasyon sang pagkapari. At the same time panawagan man, no, kung sino man yan luyang nga sulod sa kumbento para nga mag-Madrid. May mga imbitasyon man sigurong aton mga kamadrihan diri, no, sa Archdiocese sang Capiz.
Aton nga balikan kaga pamatian sa aton nga pagbalik sa aton nga programa Simbahan nga nagapaglakaton. Please stand by. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapaalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako pong muli si Father Francis Lucas, bumabati sa inyo. Naranasan na ba ninyong hindi kumain ng maghapon? Napakaraming tao ngayon na walang makain. Ang pakiramdam nila sa kanilang kagutuman as if the large intestine is eating the small intestine. That's how you feel. 1 bilyong tao ngayon sa buong daigdig ang nagugutom gabi-gabi. Every 3 seconds may namamatay na bata sa gutom. Hindi dapat yan, di ba? Ang Diyos ay nilalang ang lahat para makinabang ang lahat. Sinabi nga ng isang guru, there is enough for everybody's needs, but not enough for everybody's greed. Kaswapangan ng iilan ang sanhi ng paghihirap ng karamihan. Mega, may nabalaan ka nga manami nga palamahawan diri sa Pasi? Nagutom na gid ako sa biyahe bala ah. Ay, sakto ka gid sang gintawgan. Dira ka kadto sa OG Coffee and Chef Secrets Cafe sa Pasi. Nahamtang ang ilang nga cafe sa barangay sa Blogon, Pasi, sa luyo lang sang Talipapa. Bao Mega, sigurado gid nga magustuhan mo ang native kape sang OG, kag mga pagkaon, snacks, kag desserts sang Chef Secrets. Magluwas sa madamo sila nga positibo nga reviews online, ako mismo makahambal, the best dira ang ilang nga produkto. Manamit na, barato pa! Ay, tuod ka Mega. Te, sakto gid kay naga-crave ako subong sa blueberry cheesecake. Ay, blueberry cheesecake gali. Ay, bet ko man ang ilang nga caramel machito. Ang nano, bestseller dira ang caramel macchiato. OG Coffee and Chef Secrets Cafe. OG Coffee, home of native cafe. And Chef Secrets, your go-to cafe in Pasig. Kaalagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs.
Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. The best songs on the radio. Spirit FM. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:35 sa aga. Maging kaupod naton sa aton nga programa sa subong nga aga, ginpromesa ko ini kagahapon o galing daw ako yang na daw akong nabalda kagahapon, no. Ang aton nga director sa Commission on Vocation, wala sang liwan, no. Diri ni sa na-assignment sa aton sa St. Pius X Seminary, no. Diri man sa compound kung sa diin nahamtang ang aton nga istasyon, no. Nung ubo man kita. Ang aton nga bisita sa bungaga, wala sang liwan, Father Jonel Lamila. Padre, good morning. Maayong agaman, Father Mark. Baho ka namin isang tingog ni Father Jonel. Isang nagligad pa ni nga tuig nga may programa kadiritani, no? Nanukot. Kaga siya ang na-assign, no, sa aton nga Commission on Vocations. Kanina inimbitar siya naton. Ang concern ng namon, Padre, ang mga schedule naton san o bala lakat sa ipadala sa mga sa mga parokya kag mission stations ang aton nga mga seminarista. Ano man lang schedule for the month of vocation? Salamat gid, Padre. So amo ini ang aton nga schedule sa aton nga Jubilee of Vocations. Father, subong Jubilee of Vocations sa aton Archdiocese sa pagsaulog naton sang 50th anniversary sang aton pagka-Archdiocese kag 75th anniversary sang aton nga pagka-diocese. So gani may tatlo nga programa ang Commission on Vocations. So magasugod ang aton vocations campaign sa January 17 to 21, 2026. Magakadto ang aton nga mga seminarista sa mga nanari-sari nga mga parokya kag mission station. Okay. Kag hindi lang ina, Padre, kay pati ang aton nga mga religious, ang mga religious brothers and sisters, mga religious fathers. So magaupod ini sila sa aton kag may ara ang special team nga pagakadtuan ini sila para sa hangkat sang aton bukasyon sa pagkapari, pagkamadre, pagkareliyoso. Okay. Then after sini may ara kita nga vocation exhibit sa January 18 to 21 sa So that's Sunday na. Sunday po, Padre. So 18 sa to Robinson's Place. Okay. So ginaagda gid ang tanan magkadto diri kay ari diri sa exhibit ang mga nanari-sari nga klase sang bukasyon. Ari ang mga pagkapari, ari ang pagkareliyoso,
ang bisan na aton gani nga mga mongha ari man diri. So kag ang first ever vocations jamboree. Jamboree. Mo na nga ako natingalahan. Sining ko, abi ko, Boy Scout na may jamboree. Girl Scout. So, hambal ni Reverend Gab na sa ligad. Siya mo na ang term na ginagamit ko nila sa Manila, no? Jamboree, no? Jamboree vocation. So, ano ini siya, Padre, ang jamboree? Ini Father Mark ang vocations jamboree. Ini ang pagtililipon sa mga nanari-sari nga mga religious congregations diri sa aton archdiocese. So may programa ini nga kun sa diin pagatagaan sila sang tion para isugid nila kung ano ang ilang kongregasyon, ang ilang charism, ang ilang apostolate. Kag amuman of course ang aton nga diocesan seminaries dari arigin sila dire kung paano do vocation campaign pero sa sining nga vocation campaign dako na ini kay madamo sang mga participants. Okay. Kag diri man sa sunod sa meeting namon sa nagligad sa mga committee sa aton nga jubilee sa sining sa aton diocese, sa aton archdiocese. Ginaangkat man diring sang aton senior arsobispo nga sa jamboree diri na lang pagahiwaton ining gathering sang aton nga mga altar servers. Okay. Boys and girls. Okay. Kay nagapati kita no nga diri gan nagaumpisa sa sakristan ang bukasyon. Ako naging sakristan man ako sang gamay ako. Diri sa katedral? Sa Manila. Sa Manila kaya. Oo. So, tapos ari man diri gina-invite man diri ang mga lamharon, ang aton nga mga parish youth ministry. Kag ang mga nanari-sari nga organizations. Dako gali nga event. Yes, Padre. Oo. Nga involved ang family and life kay balaan mo, Padre, ang bukasyon hindi man lang na iya sa pagkarelyoso, sa pagkapari. Ari man diri ang aton nga marriage life, ang mga nanay kag tatay naton, pamilya. So amo ina kag ini pagahiwaton ini sa January 31. Okay. Amo naman ini ang aton culmination sang aton nga Jubilee for Vocations. Okay. Di niya ipagahiwaton, Padre? Sa St. Pius X Seminary po, Padre. So, kadako ni nga event gali. So, sige mangayo kami sinasang plastar sang program kay man namin siya nga i-cover naton para nga mapabati naton sa aton nga mga viewers kag listeners ang nanarisari nga bukasyon kag very diverse ini. May madre, may pari, may mongha, may mga sakristan kita, may mga youth kita kag Padre, mga estudyante sa aton nga parochial schools, sa aton Catholic schools, kin-invite man namon sila. Sige, January 31, sige. So, Padre, 17, that is Saturday, 17 to 21. Makadto sila, may mga assignments din aton nga mga seminaristas, makadto sila sa mga parokya, mission stations, and then pag-abot sa eskwelahan, pag-abot sa parokya kag mission stations, magabisita ini sila sa mga eskwelahan, di ba? Opo, Padre. Ano ang usual nga nagakatabo dira? Gamay lang para nga maulo excite lang aton nga mga kabataan nga o kung maginika nga nagapamati subong. So, usually, Padre, sa vocation campaign, nagakadto ang aton nga mga seminarista sa mga nanari-sari nga eskwelahan, kag dira ginasugid nila ano bala ang seminaryo, ano bala ang bukasyon, ano pila kasahi nga ang ara sa bukasyon. Kag of course ginapamangkot sila kung ginapaathag sa sining pangampanya kung ano ang bukasyon sa pagkapari. Nga man importante ang pagkapari. Kag diri sa aton archdiocese may ara kita nga duwa ka seminaryo nga kun sa diin diri gina-form ang aton nga mga manugpari, ang St. Pius X Seminary sa ang aton nga minor seminary, amo ni ang junior high school seminary kag senior high school seminary, kag ang Sancta Maria Mater et Regina Seminarium, amo ini ang major seminary nato. So amo ini ginapaathag ini ang kahulugan sang bukasyon, kahulugan sang kabuhi sang
seminarista kahulugan sang kabuhi sang pagkapari. Halimbawa, nakapamati ako sa vocation campaign. Kaga, no namatyagan ko, ay, gusto ko magpani. O kung sa Kristan ako nga daan, do may something na nga may nanamian ko sa bayo sang pari, sa pagmisa sang pari, kagluyag ko man magpari. Paano ako makasulod sa seminaryo, makaeskwela sa seminaryo? Ano bala ang mga hilimuon, no? Ara ang vocation campaign, ginaimbitar kami. Then, luyag ko magsabat sa invitation. Ano nga kun himuon, Padre? Kung nabatsyagan na naton ina padre no nga daw do ginatawag ako nakita ko nga si brother nga nagasuksok sang puti nga bayo may ara kita nga entrance examinations padre amo ini ang mga masunod nga hilimuon. Anong mga schedule sang aton nga entrance examination? Baga sugod padre ang aton entrance examination sa duwa naton ka seminaryo sa bulan sang Pebrero hasta bulan sang Mayo. Okay. Alas 8 sa aga hasta alas 11:30 sa aga. So sa mga Ano na siya? kada Sabado Kada padre. Sabado. Okay. So ang incoming grade 7, grade 8, grade 11 sa St. Pius X Seminary ang ilang nga entrance examinations. Sa incoming college, undergraduate, graduate, kag professionals. Balam mo, padre, damo man kita nga mga professional na nga pari nga bago sila magpari, professional na sila. Yeah, oo. Father Josel Beltran, Father Noel Gerapusco, mga Father siguro, Judol. Father Judol. Muna sila, mga professional na sila. So, pwede sila magkuha sang entrance examination sa Santa Maria Mater et Regina Seminarium. Sa Kagay. Sa Kagay. Kag may ara pagid kami padre, magalibot kami nga mga pari kag mga seminaristas. Sa mga parokya? Sa mga parokya. So, sa first district, sa February 21, 2026, Sabado man ina, padre, sa alas 9 hasta alas 12 sa Udto, amo ini ang amon nga pagakadtuan. Okay. St. Joseph the Worker Parish sa President Rojas, St. Isidore Parish sa Pontevedra, Holy Child Parish sa Maayon, alas 2 hasta alas 5 sa hapon, Most Holy Trinity Parish sa Pilar, Santa Monica Parish sa Panay, St. Lawrence the Deacon Parish sa Panitan. Okay. Kag ang ikaduwa naman nga batch, February 28, 2026, Sabado man ini padre. Second district na kami padre. So alas 9 hasta alas 12 sa Udto sa St. Jerome Parish sa Tapas. Our Lady of Snows Parish sa Dumaraw. St. Catherine of Alexandria Parish sa Mambusaw. St. Thomas de Villanova Parish sa Dao, St. Anne Parish sa Sapian. Kag alas 2 hasta alas 5 sa hapon, St. Martin of Tours Parish sa Dumalag, St. Anthony of Padua Parish Cuartero, St. Sebastian Parish sa Mindan, St. John the Baptist Parish sa Sigma, St. Nicolas de Tolentino Parish sa Ibisan. So, amo ini ang first step, Father. Kay may ara pa yung second step. Oo, kung makuha ako sang entrance examination, kung ang second step mo ay presume ma-interview pa ini, Padre? May interview pa, Padre. Pero pinasahi ini nga interview kay ang mga makapasar sa aton entrance exams, sila magakadto sa seminaryo. Kag pagatagaan sila sang chance nga makatiner nga mabatsyagan nila kung ano ang kabuhi sang seminarista. So ma-overnight gid sila dito, Padre. So amo ina makita nila ay gahampang ang seminarista, gatuon gapangamuyo. Muna, Padre. So pagkatapos sina sang interview, dira na malaan kung ikaw bala makapasar. Okay. Kag ina amon nga ipag-post sa aton nga page sa page sang aton nga seminaryo sang Archdiocese.
Kag padalaman ni sila Padal- sa sulat. No? Padalaan na sila sang sulat nga sila nakapasar na gid sa seminaryo. Okay. So, nagalapit na, nakakuha na, naka-vocation campaign na, naka-entrance exam, naka-interview. Kung pasado na, what are the next steps? Padalaan sila sang masabat pa sila kung ila bata o kung inang bata nga na nakapasar ma-eskwela gyud sa seminaryo. O padre, bali may tagaan sila sang letter. Okay. Kag ina nga letter may ara ina nga return slip. Okay. Kag ina pag hulaton sang aton nga registrar clerk sa seminaryo sa opisina. Kag pagaisipon ina. Dali lang, kagina nagka-mention ka kung grade 7 kag grade 8 diri makuha sang kag grade 11 diri makuha sa entrance examination sa seminaryo kung sa mga parokya nga na-mention nimo. Ang grade 8 kung naka grade 7 ka sagwa, pwede ka pa ka or grade 7 lang gid mo umpisa. Subong ang aton nga seminaryo nagabato na padre sang manog grade 8. Mano grade 9 hindi na yan. Hindi padre. So mano grade 8. So naka grade 7 siya sa ibang eskwelahan, pwede siya maka grade 8 diri. Yes padre. Okay. Kaysa natandaan ko sa amon nga tsimpo, pag-graduate namon grade 6, pang first year high school lang gid pang grade 7. So hindi pwede ang nag first year ko sagwa diri ko mo second year. Sa amon time ha, that was 1990s. Yes padre. Actually ako padre, pag sulod ko dito sa seminaryo, manog grade 8 na ako. So hindi nila ako gintugutan nga mag grade 8, ma second year. So nagbalik ka gid gid ako sa ya first year. sa first year. Pero subong pwede na. Subong pwede na. Tapos sang tungod may grade 11, may senior high, may grade 11 ka grade 12. Kung nakagraduate ka sa grade 10 sa ibang eskwelahan, pwede ka nga dari ka ma-senior high. Pwede gid padre. Okay, sige. So amo ang manami padre kay nga man ang nagahalin nga grade 10 sagwa kung mag grade 11 sila mag senior high school sila sa seminaryo. May diploma gid sila nakagraduate sila sa St. Pius X Seminary Okay. kung mag grade 12 sila. Kaya ibala mo lain man yang grade 10 completers. Oo, completers. Unlike sa time naton, di ba, fourth year high school. Oo, May graduate diploma gid kita. Oo. So amo nang manami. Dala ka pagali sa wala ka ka senior high. Wala padre. Okay. So pareho pa kita nga grade 6 naga first year, second year, third year, fourth year. Opo Okay, padre. padara pa kita. Kaya kung kisa do nalibugan ko ni daw na kisa do hindi ko kaintindi maayos ang bago na ni nga patakaran. No? Anyways, so kung makapasar na nagpakita ka na sa imo interes nga masulod ka sa seminaryo, padalaan ka na sa tawag nato. I don't know kung amo dyan po panawag nyo, prospectus. Okay. So ara dira nakabutang, uniform, design sa uniform, pila ka bilog ini. And then pati mga bed sheets dira, pati moskitero gani. O gani padre. Dapat puti, color white ang bayo. Kay may mga sukat pa ina. May Kay sukat. ang katri naton, single bed kita, may sukat, may bed post man sa gyapon, no? May bedpost Oo. gihapon padre. Kay isang tsimpo na mo may galibot kinaiya nga dapat imo moskitero ibutang mo gid tungod kay damo lamok kung may tsimpo nga damo lamok kag sang grabe lang dengue so ara gid gina-check gid na baw sa amon nga tsimpo amon nga prefect of discipline Father Tonton Arinkin ang isa sang kumpil namon kay Father Tonton Arinkin the ghost. Kaya wala ka lang kabalo, dugay-dugay aran sa imo likod. So may gakadak pa kami nga gatsinismis pa kami nga gabi na nga hindi na dapat. Kaya nga kabalo nga ara dira gali katindog nga nagatulutamwa sa imo nga nagatubong-tubong sa istorya. So kulido lain na ni tingog si Father Tonton nagali, no? So hindi mo siya mabatsagan kung ara na siya. Anyways, those were the days, no? Amo man sa amon tion padre. Sinong Si inyo? Father Patrick Advincula. Mas Pakad. Si Father Patrick Advincula, fourth year ka philosophy ako. First year philosophy na siya. Pertik buot ni. Pertik ka buot kay permiga katulog. No? So pertik ka buot ko nagakatulog. No? Morning lang dira Father Patrick.
So si Padre Patrick ang inyo. Okay. So may isa guro ako kapamangkot nga daw ba si I don't know kung mabudlay o kung mahupos mo hindi nga sabton. Halimbawa, may mga ginikanan kita nga nagapamati subong sa mga kabarangayan naton sa mga may mga kabataan nga do dugay na ginambal nga gusto magpari no ugaling kabos pala sa finances. Halimbawa ga mamangkot sila pilang aton balayran sa seminaryo sa subong no kay kada tuig do medyo may mga changes ina or kun do medyo wala kay tagasukot sang tuition fees no pero ang aton nga mga seminarista anong ginabayaran naton sa seminaryo? May ara kita nga board and lodging. Okay. Kay dira sila nagakatulog kag nagakaon. Tapos may 4 ka sako sang bugas. Miscellaneous fee. Amo lang ina padre. Yeah. Actually, sa mga ginikanan nga na istorya ko, ang balila, may gambal nga kamahal sa seminaryo mag-eskwela. Pero kung ako mag-isip-isip, hindi siya mahal Hindi siya tamaan kamahal compared to the private schools nga nga ginaeskwelahan sa aton nga mga kabataan o kung sa inyo mga estudyante. Kay diri ka nag-star, diri ka nagakaon. So kung sagwa ka ga-star, may boarding house ka. Kakaon ka, of course 3 times a day ang kaon. So kung totalon mo kag kumparar sa ginabayad sa seminaryo, Do pare-parehas man. barato pa ganito. Barato. Huwag ka pa pagpliti. Mayayo ka pa. Ay, manaog na lang sila padre. Panawag na lang sila, no? Pag bell, tayo may schedule, no? Nakaplastar ang aton yung schedule, no? Ang formation naton holistic, no? May natawagit na nga may human formation, may spiritual formation, academic formation, psycho-spiritual formation, ano pa gid? Pastoral formation. So, tanan, no? Hindi lang mangambal kita nga sa seminaryo ka, nga di ka lang permi. Gay linaway mo kami sa basketballan. Kaya nagaway mo kami kung sino mauna mag-basketball, no? May tsimpo man sa pagpaninlo, may tsimpo sa pagtuon, tanan na. So, invitation mo siguro, Padre, being the vocations director, no? Dako nga challenge man sa imo to increase ang aton nga tawag sini sang aton nga number sang seminarians. Sa buwas nga adlaw may duwa kita, may ordinahan kita nga mga diakono dugang nga kaparian sa Archdiocese of Capiz. Being the vocations director, panawagan mo sa ato mga ginikanan kag sa mga kabataan nga luyag magpari. Una sa tanan padre, hindi sila mahadlok. Hindi sila mahadlok nga itugyan nila ang ilang mga kabataan sa mahal nga Dios sa bukasyon sa pagkapari. Ikaduwa, ang imo nga pamangkot kun pigado gid kay mabudlay gid, mahal gid sa ila pa ino-ino ang seminaryo. Una, pwede sila magpakig-angot sa seminaryo. Okay. Ikaduwa, may mga maalwan nga mga tawo nga handa gid magbulig. Okay. Kag madamo na sina nga mga nangin produkto kag subong pari na bangod sa kaalwan sang mga tawo. Tawag na to nga mga benefactors. So, may mga willing magbulig sa nagakadapat nga buligan. No? Kaya may Tama, iban, Padre. hindi na to malipod sa atong experience sa Father Jonel. No? May mga kapdanan kita nga sang una nga seminaristas. Kami sang una, sang theology. Kami sa haro po ko ng theology. May mga classmate ko nga damo yung benefactors. May benefactor sa board lodging, may benefactor sa laba, may benefactor sa allowance, may benefactor sa libro. Ay isang uligin na ang iyakaso, benefactor trafficking. So, ang mga benefactors naton gabulig sa aton nga kinahanglanon gid, basic needs naton. Hindi na iyakon, hindi ka na magpinagustong kung may nagabulig, ti sige na lang nga sige, no? So, muna gani kina-advise man sa aton mga sa mga kaparian na yun sa seminaryo ngang nagabayad sa board and lodging na direkta na lang sa opisina para nga matawhay ng transaksyon, no?
So sa mga ginikanan naton o kon sa mga estudyante nga nagapamati nga luyang magsulod seminaryo pero kapanumdum kita sa atong kalastuanan, if you are may mga criteria man nga ginasunod ang aton nga mga benefactors nga kisa na istorya mga nila pati yung pamilya no pagi sa kaparian kung ano lang pwede nila mabulig kung anong mga criteria nga dapat maabot man no? Dapat responsable man ang bata responsable man sa ginabulig sang natawag naton nga mga benefactors. So mayara pa padre or lastly ang imo nga mensahe kag pag-imbitar sa aton nga mga pamatanon. Okay, Padre. Balikan ko lang, Padre, ining aton Vocations Jamboree. Okay, sige. May schedule kita sa aton nga Vocations Jamboree. So, mag-start ang aton registration 7:30 to 8:30 sa aga. May ara lang siya nga registration fee na 100 pesos for program technicalities and snacks during sports activities. Then, at 9 a.m., suguran sang Santos nga misa kag ang aton nga presider kag homily sa sini nga Santos nga misa amo ang aton nga Vicario General si Reverend Monsignor Rufino Reggie Pamposa. Kag pagkatapos sining aton nga Santos nga misa by 10:30 magasugod ining Vocations Jamboree program. Okay. Kag sa udto lunchtime. So ang participants are requested to bring their own lunch. Okay. Then alauna may duwa ka sahi. Either makuha ka sang entrance exam or maga-join ka na sa sports fest kay pagapahampangon naton ini sila padre sa aton nga mga court sa seminaryo. Then by 4:30 amo na ang ilang nga pagpauli. Okay. So sa mga ginikanan nga ari diri sa mga pamatanon mga lamharon nga naga handom nga mangin pari, mangin madre o kun magsulod sa monasteryo. Hindi ka mo magkahadlok kay ang Dios nagaupod gid sa aton. Ang Dios amo ang nagtawag sa aton, nagatawag sa aton, kag ang Dios wala gid magapabaya sa aton kun ara nakita sa aton nga estado sang ina nga estado sang sina nga bukasyon. So ang 31 ni Padre anybody can come, ma-coordinate lang sila parokya. Opo, Padre. Pero sa aton nga may mga students na kin-invite man, preferably ining mga grade 10. Okay. Tapos ining mga graduates ang senior high school. Mga professionals, mga college. Okay. So abangan no, i-post man naka-post na ni Padre sa St. Pius Seminary nga Ang schedule page. ang aton pala nga schedule sa sa month of vocations. Pero iding schedule sa Jamboree this week ako na Padre nga i-post. Sige para ma-share namon diri sa Spirit FM para nga kon ang mga nagapamati sa aton subong kag luyag nila nga balikan, pwede nila makita ang aton nga mga schedule agod nga ma-note man nila sa ilang nga mga kalendaryo. So with that no, madamo nga salamat Father Jonel sa imong nga tiyempo kag kung may mga panawagan ka parte sa Commission on Vocation o bukas gid ang amon nga ang aton nga estasyon no, ang Spirit FM para sa Commission on Vocations Padre. Salamat gid Father Mark. Ginaagda ko man ang tanan kada Sabado sa binhi. May mga guest kita nga mga seminarians, religious. Kag sa gabi man sa pastoral challenge ni Father Mlex, may mga guest man kita nga mga seminarians, religious. Do sa gani nila program sunod-sunod Gani no? Padre. May binhi, may may gabi no, kagabi ti may saibit pa to sa pamatanon pa ang paglaom sa palabuto no. Gani Padre, nakita ko to. With Father Rom no, Father. Gani, oo. So madamo nga salamat no, Father Jonel sa sining time nga ginhatag mo sa amon kag kabay pang
ang mahal nga Dios na labi na gid nga kagahapon ti ang ebanghelyo o kung sang digang adlaw Sang Lunes, Padre. pagpanawag, no, Pagpanawag sang- kay Simon kag kay kay Andres. Pedro, Simon, Pedro kag kay Andres, Andres, no? oo. And then Santiago kag Juan. So do ka timing gid, no, kagang pagbunyag sa aton Ginoo. We are baptized not only nga may ngalan lang kita nga Kristiyano o kung Katoliko, but our identity is the identity sa aton nga Ginoo. Gani nga may katungdanan kita sa pagwali sa mayong balita, sa pang-ayo sa nagabulatian, pagtabog sa mga yawa kag iban pa, no. Kaga ini isa ka misyon ginahatag sa aton. Kakabay pa nga sabton aton ang panawagan sa aton Ginoo. Kung may nagatawag, dapat may magsabat na. So Father Jonel, dapat nga salamat kag kabay pa nga maging successful ini nga mga event sa subong nga bulan. Salamat, Father Mark. Mga kalagad kag mga ka-best friends, nangin kaupod naton si Father Jonel Lamila sa aton nga palatuntunan sa subong nga aga kag kulabos na kita sa Chimpo. Ang mga balita di nga naka-line up sa akon sa buwas na lang niya. Kagahapon do matatang nagaluwa, subong do tutunlang tang nagakatol do nagapanao gaw. Kung may pagtawag, ti dapat may magsabat. Kung kisa damo, tapos ang ginatawagan, way gigasalabat yung slawayon. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang Spirit FM Ross, ginapanganahan sang aton halangdon nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bebendico. Sa akon partner partner technical sa subong nga aga nga luyag bantani mag-eskwela sa seminaryo kag magpari galing kay naghigugma. Kag nalipatan niya nga may nobya gali siya. Hi, mabalik ka pa sa seminaryo? Ma-eskwela ka pa? Atento sa Jamboree of Vocations. Dala si Brother Chris Pirotso. Sa akong partner technical, alagad Benny Dalida. Si Brother Benny, ni magtawag sa imo, si Nanay SP Galang, no? Si Brother Benny. Kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo kag sa pagserbisyo sa tawo, hindi nyo alagad Father Mark Granflor. Mayong aga sa tanan kag sa mga kauturan naton nga luyag magpaintensyon sa aton nga misa sa kahanginan kada aga. Di yoya. I-message lang kita sa 0954-279-5808. Kagay nati ako ato ng misa nang tulutambok lang. Si Father Emboy ang ayo tagina nga magmisa kay para makabugtaw sa aga pa. Gin pa pahuway-huway ko na yung ako nagaluha nga mata. Mayong aga sa tanan, kaghalong. God bless, Pilipinas! Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese